Sa number 6, ano ang dapat himuon sang pulis kung may ginbilin nga package kag ginasuspetsuhan nga may bomba nga unod? Paano naman kung may terorista nga natiruhan kag may bit-bit nga bag? Ini ang ginpakita sa mga pulis nga ginpaidalom sa training sang EOD sa isa ka simulation exercise. May report si Romeo Subaldo. Ang senaryo, may karton nga ginbilin sa isa ka lugar kag ginasuspetsuhan nga improvised explosive device ang unod. Gamit ang moderno nga mga equipment sang PNP, ginpakita sa mga katapos ang Explosive Ordnance Disposal Unit o kun bomb squad sa 30 ka mga pulis nga ilang gina-training kung paano ini-handle. Ginpreparar ang water cannon disruptor nga amo ang gamiton sa pagtapna sang bomba, gitugungan sang tubig. Ang ini nga miyembro sang bomb squad amo ang magapalapit sa bomba. Ginpasuksok sang bomb suit nga nagabugat sang 50 kilos. Ginbriefing anay antes palapitan ang package. Ilapag mo doon sa malapit sa disruptor mo, kunin mo yung disruptor mo and i-ready mo. Palabas nga ngayon, kunin mo yung dana mo yung XD mo, then babalik ito ng CP. Ginplasta niya na ang water cannon disruptor sa atubang sang box, kag ginbitbit ang mobile x-ray. Ginkuhaan sang x-ray ang box para mahibaluan kung ano ang unod. Ginbitbit balik ang film kag ginprocess, kag nakita nga ang unod sang box, explosive device. Possible IED, so kailangan natin disrupt. Ganyan yung action nyo? Yes sir. Okay, sige, proceed. Matapos ma-confirm, ginplasta na ang water cannon para gubo ng EID. Sa una nga duha ka attempt, wala lumupok, buot silingon, may diferensya. Kung sa matutuod nga operation, tensyonado na ang sitwasyon. Pero kung sa real life ni nga action, kuha na ni tensyonado na ni. Tensyonado na. Kuha na ni. Oh. Sa third attempt, successful ang pag-detonate sa bomba. Ang second scenario, may terorista nga natiruhan pero may bag nga dala. Gin-isa-isa ang proseso, halin sa pag-stabilize sa iya sini nga ginauyatan, pakadto sa mauti nga proseso sa pag-utod sang kable kag pagpakaya sang lawas. Dito, hindi pa rin natin to pwedeng pasabugin kasama ng bomba. We have to respect still. Tao pa rin yan. Sa amo sining nga sitwasyon, hindi pwede mapalupok ang bomba upod ang persona. Gani, amat-amat hasta nautod ang bag kag naseparar sa lawas ang tawo. Sunod sa Regional Director sang EOD and K9 sa Region 6 nga si Major Gary Alan Resuma, importante nga matudloan ang mga pulis sang sining nga pamaagi para kung wala sang taga-EOD sa ilang area, nakahibalo na sila sang dapat nila nga himuon. A primary concern sa ato nga mga estudyante pag-graduate is to kung sa PNP pa ng mga first responder naton. Ngayon din do wala na kami ngayon kung sorry jutay lang kami. Although the Bilog ng Pilipinas ko jutay lang kami limited lang ang schooling. So purposely natudlo ni namon minapaskay. Kag sa third scenario, tuman kadelikado sa sitwasyon kag dapat wala sang tawo nga mapalapit sa bomba. Ganyang gingamit MK3 EOD robot. May 6 ka mga robot ang PNP sa Pilipinas nga sarang makadetonate sang bomba. 4 diri ang hatag sang US government. Tag 17 million pesos ang kada unit. Ang ining robot iya ka Region 7 kag na-assign sa Cebu. Ginahulaman sang Region 6 kung kinahanglan. Ini ang remote control nga nagapadalagan sa iya kag mayara man sang transmitter. Ang robot may kaugalingon man nga water cannon disruptor kag may camera sa palibot. So from here, I can scan and zoom, marirecon ko yung device. So without getting closer, dito pa lang nakikita ko na there's something wrong dito. Kung makumpirma na nga bomba gid man ang unod sa package, pwede na ini mapadalagan. Pwede ini makasaka tub-tub sa 3rd floor sa building. Ginpangita na sang robot ang bomba, kag sa makita niya na ini, kag makaplastar na, iya man ini nga ginguba gamit ang water cannon disruptor. Suno kay Resuma, ang pangunta sa gobyerno naga-evolve man kag nagamoderno ang teknolohiya. Gani nagakaangay lamang nga mag-evolve man ang gamit sang PNP para mapunggan ang pangontra. Ang 30 ka mga pulis nga training gikan sa nagkalain-lain nga police station sa Region 6. Ang ilang natun-an, ang ilang man ipahibalo sa ilang kaupdanan para handa man sila magrespondi sa amo sini klase nga mga insidente.